Ginsabat ni House Prosecutor Representative Terry Ridon ang pabati-bati ni Anay Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na nagapresentar ang prosecution sa mga testigo nga wala sang pulos sa nagapadayon nga impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte. Suno kay Ridon na base may mga bahin sa nga trial nga wala masubaybayan ni Panelo bangod may tion nga nagakatulog ini samtang nagatambong sa trial. Ginpanindugan man ni Ridon nga importante ang mga testigo sang prosekusyon bangod nagahatag sila sang mga impormasyon na hanungod sa irregularidad sa paggamit sang confidential funds ni Duterte. Dugang padiri ginmuno man ni Panelo si Presiding Officer Senator Cheese Escudero nga suno pa sa iya wala sang kontrol sa iya pagdumala sa proseso samtang nagapadayon ang trial. Sa piyak sini kumpiyansa naman ang prosecution nga maayo ang ila nga pagpresentar sa ila mga testigo kag ebidensya. Suno kay Ridon hindi dapat pagdali-dalion ang trial agud mahatagan sang bastante nga tion ang prosekusyon, defense team kag mga senator judges nga magpahayag o kon mapahayag ang ila mga posisyon kag magwa ang matuod nga kamatuoran. Una sa lahat, hindi ako sure kung aling bahagi po yung na-monitor niya kasi may panahon ho natulog siya eh. Doon sa kanyang araw-araw po na pagpunta sa paglilitis. No? Yun po yung una. Pangalawa, tingin ko naman ho, naging very fair ang atin pong presiding officer. Dito po sa kanya pong pagpapatakbo. Nito pong paglilitis po na ito, may panahon para mag-object talaga profusely yung pong depensa doon sa mga inilalatag po ng prosecution. And yung prosecution witnesses ho, tingin ko, in most parts, no, na ipapakita ho talaga nila yung iba't ibang facets. For example, dito sa confidential funds misuse, yung facets ng misuse. No? So nakita natin yun dun sa COA, kikita ho natin ngayon ito sa OVP personnel, and makikita po natin ito pong iba pang facets na ito doon sa NBI, PSA at iba pa hong mga nakatdaktang mga ilatag na mga testigo.